Gintuan siyang direktor sa Iloilo City Police Office nga nanging epektado ang performance ni Police Captain Ryan Christ Inot bilang hepe sa Molo PNP matapos ang pila ka mga isyu nga nagtuhaw kasunod sang pag-grade sa Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG sa Ilay Stasyon sang Hulyo 1. Ang pag-grade sang IMEG sa Molo Police Station ang kasunod sa nabato nga impormasyon nga nakita sa lugar ang wanted nga dismissed police sa diin ginaaligar nga ginahimo ini nga asset sa mga drug bypass operation. Sang Hulyo 5 mayara man sang reklamo bato kay Inot angon sa ginaaligar planted nga illegal drugs sa mga bypass operation kag iban pa nga ginapahayag illegal nga ginahimo sa mga operatiba. Sang Hulyo 18 naman naglapta ang audio recording sang nagpakilala nga pulis ang Molo PNP agud magpangil-kil sang kwarta sa pamilya sa isa ka arestado. Suro kay ICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla sa subong samtang paray ng investigasyon sa National Police Commission o Conapolcom kag sa Police Regional Office 6 sa sining nga mga aligasyon magapabilin sa gihapon si Inot bilang hepe sang among nga police station. Ginpahayag man ni Parilla nga luyag Manila hibaloon kung mayara sang tawo nga may interest gid nga kubon si Inot o kon ang Molo PNP. Ginpasalig man sang City Director nga wala sa may ginatago ang kapulisan rason nga siguraduhon ang patas kag transparent nga investigasyon angot sa tanan nga mga aligasyon. It's unfair naman na we will immediately remove. Still, the investigation ongoing pa rin. No? As of now, no, medyo apektado yung effectiveness ni Captain Inot. And again, still we have due process in relieving or removing officers. That's why we will wait until the investigation will be finished, which is the higher headquarters is the one making the investigation and with corresponding also investigation from the NAPOLCOM. We will always be open. Transparent tayo, wala tayong tinatago. Whatever the outcome of the investigation, we have to publicly tell it. Si Police Colonel Wilbert Parilla.